Radio. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal at big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, biyernes na kita, Disyembre 24, tuig 2021. Aksyon Hotline. Ikaapat na kita sa lima ka mga biyernes sa katapusan nga bulan. Kumusta ka mo masuki namon nga matag para matitibuas Christmas Day na karon sa tungang gabi. Magatipon ang tagsa kapamilya agod nga mag salo-salo no? Bilang selebrasyon sa ginatawag nga Pasko. So kumusta ka mo? Way man kita sang handa sa ibabaw sang lamesa. Kapin pagid sa magkauturan naton dira iya sa Southern Negros nga mas lala nga napektuhan ni Bagyo Odette. Ang importante nga kompleto kita nga pamilya kag wala sang napatay. No? Muna nang importante gid. Pero ti sa mga namatyan, para sa mga nadulaan sa puruyan, para sa mga kauturan naton nga tubtob niyan, nagapaninguha pang nga makabangon. Ang aton gid, padayon nga pagpangamuyo, kag padayon nga expect nga tani maayo lang ang inyo tagsa ka sitwasyon apisar sining pagpanghangkat nga aton ginaatubang. Di Paskwa na ang mudo subong, pero ang mga government offices waay na opisina after 12 noon, no? Karon waay na after sa alas 12 sa udto, wala na sila opisina, medyo tulotawhay na ang mga government employees. Pero kami diri sa Aksyon Radio Bacolod, padayon kami iya nga magapangaragad sa inyo anuman nga oras kag anuman nga espesyal nga mga okasyon waay nagauntat no sa pagpangalagad ang inyo mga kaaksyon diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Walo naman ang kadlaw nagahabil-habil na gidlangho ang nabilin sa 2021. Di dason simana na pagka biyernes, amo na lang na ang last day of 2021, ngita naman ta bagong kalendaryo sini sa pag-abi-abi kung pag-welcome sang 2022. Ang aton nga mga online nga mga viewers and listeners and supporters ang Aksyon Radio Bacolod, thank you gid for always supporting us now sa tanan gid nga mga program nga ginalakipan sa mga matahom nga drama. Salamat gid sa inyo way untat nga pagsakdag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Bayara dira available nga comment section nga pwede na gid padalan sa inyong mga mensahe. Again, sa mga utod naton dira, sa mga kauturan naton dira sa may area sang Southern Negros or even Central Negros, feel free ka mo magpadala mensahe. Di kumusta da sa inyong lugar? Nakabato na kamo ayuda, may ara na sang mga food packs nga nagdangat sa inyo da, o may ara na sang temporaryo nga sapin-sapin kag bulig agon ngang pamilya, hindi man magutman. Kabay pahang bangod sang delivery of food packs na halin sa gobyerno pagkadto sa mga private sector nga nagapadulong dira. Kabalo ka may ara iya, mga private sector nga nagadiretso lang kadto da no sa ina nga mga lugar agod sa pagdulong sang ila bulig, no? Why na naga-coordinate ang iban gani sa mga local government units kay ting gusto nila sila mismo ang magkadaho sini nga mga pagkaon kag sang ila ginabitbit padulong dira no sa mga lugar no, halimbawa sa Chicks area, no?
ang Kawayan, Hinubaan, Ilog, Kanduni, Kabankalan, and Sipalay nga mo nang nagabugos sa 6th District o kung ginatawag, Chicks area. Action Hotline. Di kabay pa, no nga sining nga bulan sa Paskwa, siling ko gani instead of celebrating sining may ara kita bungga nga mga handaan, man siguna iya puwerti mong ka bunggaysyos antes pa man sang mga nag-igo. Ang una nga nagkuan sa aton, ang una nga naghalit sa aton amuning COVID-19 ho. Take note nga mo lang ni subong nagluligwa ang mga regulation nga at least makatipon kita, makakadto kita sa puluyan sa aton sining nga mga himata kung lapitanay man lang kita. Even diri sa Bacolod, kay ti subong ha, gadlaw gali, take note, Bacolod non, suspendido ang implementasyon sang curfew ordinance, kay kundi dapat ang curfew sa Bacolod, sa ito nagligad from December 16 to December 23, alas 3 sa aga or alas 11 sa gabi, tubtob alas 3 sa aga mo, amon ang ginhatag, ang mando sang alkalde sa idalom sang Executive Order number 60. Pero subong adlaw, Disyembre 24, wala iya sang curfew hours, no? Suspendido. Tias tayo ni buwas, may ligwa ka nga maglibot-libot upod sa pamilya mo, na magkanto sa mga himata mo dra or mahal mo sa kabuhi, agod magtamyaw sang Christmas, pagtililipon sang pamilya, way ka balaga dali magpauli, agod nga hindi ka malabutan o madangatan sang curfew. Action Hotline. Hindi lang ni subong adlaw 24. Hasta pa ini or ang petsa man sa Disyembre 31, say man ina gihapon, suspended man ang curfew hour. Pero sa petsa 25 iyas gabi, mabalik naman sa normal ang ginapatuman sang Bacolod nga curfew ordinance. Hindi ta na magpagkalimtan kay basing iban bala magkumpiyansa kagabi nila. Why na curfew sa Bacolod? Pinagusto na lang ta sini. Action Hotline. Isa sa paborito sang mga mahilig mag-inom-inom, ti may kaparis gid ang selebrasyon sa magkahulubog nga ilimnon. Ang akong advice siya mo ni, no, pag tililipon nyo karon, way labot nga sunod kita gihapon sa health protocol nga ginapatuman sang gobyerno, kung nakatungging na palihog, baw, hindi kinanay maghalag ka biyahe, kapin pa kung single nga motor ang dala nyo, or bisan kuan pagani mo, bisan ang ginadala nyo pagani, mga salakyan, no halong gid sa pagmaniho. Action Hotline. Ayos. Sige, sa aton nga mga ka-action, welcome na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Action ay tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Action Hotline. 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Anong pinakamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? By the way, ako ga pasalamat ko in behalf sang mga paryente ko dira sa Southern Negros. Manduro kita paryente from Kanduni, Kawayan, Kabankalan, even Sipalay, Kaginubaan, may mga relatives kita dira nga apektado mismo sang sining bagyo, no? Ang padala dira uramat-amat nga pagdulong sang bulig, ti gina-appreciate ginaton ina, no? In fact, kahapon ang balita ang provincial capital may ginbaton na naman nga donasyon sang bugas, no? Gikan kay presidential aspirant Ping Lacson kag vice presidential aspirant Tito Soto. Okay? Inaya paglawag sa ngalan nila because ti may donation sila ginatag mo. At the end of the day, ini nga mga individual, although nga nagapapili sila, kag of course, may political, kuha na iya, no? May politika, ina nga lakot, bagod nga nagapapili is palabuton nga eleksyon, but this time, bagod sa sining natabo iya dira sa Southern Negros, I think, hindi na ginman guro na paminsaron pa kunano ano man nga kulor sa politika kag diin man nga
ano man ang ginapapilian, ang importante, guro magbinuligay ni Anay ho, paiway tanan ning politika, may 2022 pa man, way pa man nag-umpisa gid ang kampanya. Buligan tanan ni Anay nga magkabangon ang mga sipalaynon, ang mga kawayanon, kabankalanon, mga ilugnon, ang mga sipalaynon, hinubanon, ang mga taga kanduni, tiginalang buligan tani sila para nga at least makatibawas man, no? Kag makapadayon sang ila sining nga pagpangabuhi. So thank you gid. Kabay pa amo ni tani, no? Kung siling ko kun amo ning sitwasyon nga nagabaha perming bulig during calamities, during emergencies, and even normal days, kung namunita ni kadasig sa gobyerno sa pag-akto, pagbulig sa mga pigado nga tawo, siling ko bilib ko tani, mo nami gurong Pilipinas, dasig kita mag-improve, no? Anong pila ka madalag ko nga balita? Nga aton tutukan karon nga aga. By the way, sa way nakamonitor kagabi, ang search and retrieval operation dira sa Sipalay, ang Sipalay City Disaster Risk Reduction Management Office, gin-utilize nila ang iban sining mga personnel nga nagabulig sa search and retrieval operation. In result, temporaryo anay nga ginpauntat, no? In other words, why nasubong sila nagapatigayon sang search and retrieval operation since kamay anom padira nga nabilin sa Sipalay City nga tubtob niyan missing. Ti siling diri ni Councilor Junilo Bugtae ang amuman siya ang nagauyat dira nagabulig sa Local Disaster Risk Reduction Management Office. Ang iya panawagan sa mga residente, mga himata na sa mga nadulaan o may missing nga miyembro sa pamilya, in kaso may masiplatan, i-report sila office for the retrieval kung may mga bangkay gidman nga masapuan, no? Tiway na da subong retrieval or search and retrieval operation. Ang ginahimo subong dira sang Sipalay, ang ila mga personnel ginapabulig, number 1, distribution of food packs and even clearing operation kay tapos nagali ang main road, national road, barangay road, kag farm to market road, amo na ginatutukan, kag individual houses nga may ara na sang nabilin nga mga nagkalatumba nga puno sang kahoy. Nga amo na subong ang gina-attender dira sang lokal nga panguluhan sang Sipalay. In fact, ng Sipalay, may invitasyon ang mayor nila, kaling kay siling kudo kalang-alang, nga mapatawag ang mayor sang Sipalay sang isa ka media conference to report kung ano mga action taken by the local government unit in support man or with the support of the national government. Galing kay Silingkoti, December 26, Domingo, dra gintuon, basing iban nga mga media outlet, may ara na iya sang scheduled ahead, no? May mga schedule na nga ang iban nagpauli sa ila mga hometown. Tisiling ko basi kung laka-laka ni Guro ang mga attendera, no, sa natalala kag imbitasyon sang mayor sang Sipalay nga media conference. Ano pa? Ariho, samtang istorya kita parte sa nangin resulta o kon mga effort nga ginahimo agud buligan ang 6 area or tanan nga mga nalamita kag nahalita ni Bagyo Odette. Kung isigi-sigi ang inoculation, ang pagbakuna, uya Bacolod City ho, nagsobra o nalabot ng target 100%, no, of the population or the herd immunity requirement. Galing ti until now, why pa man officially nagpagwa sa statement. Kaya kabalo ka, ini ginahambal sang mga local officials ta diri, ang mga miyembro dira sang syudad sa Bacolod nga gintukod, no? Ang Emergency Operation Center, bisan gambal sila nga okay na ta, number na ton, numero ta mataas na. Galing lain gid kun mangin official ang statement, especially
coming from DDOH. Kaya mo naging nahulat na ton, no? Kay ang first dose, tinagsulubra, damo na gidya ang nakapabakuna. Now, sa Negros Occidental, ang balita, nga ang mga nabakunahan, ara naman sa 58.61% as of the other day. Kaya sige-sige lang, no? Kay kabalo ka kon pareho sila sa Southern Negros to, kag mga areas nga nahalitan sang Bagyo Odette, hindi mo man ni mapilit, hindi man ni dali ang tao dito maka paminsar pa iya maggala ka pa bakuna kay ang ginauna sumong nila kung paano makarecover mo sa ila sitwasyon. Now, i-check ta lang na karon na kag ari ay maki-update man kita kay ang target to sang Sineco kag ang target sang CDRRMO nga ang clearing operation ni sa Bacolod tapuson hopefully within today, no? Kabalo kati Christmas na Christmas, mayo gid ko masugaan kating update kagabi dira sa Pilisa may mga area na nga nagsiliga, no, ang supply sang kuryente. Mayara na kuryente, in short na balik na. Oh, pero ang pagkadungan sa pagtakod sang mga taga area sang o taga Sineco, tag clearing operation sige man ginahimo di sang Bacolod, no, sang CDRRMO kag by the way, ang CDRRMO or City Government of Bacolod, nagligad to pagi kay Dr. Pornan, no? May gindalaman sila itong bulig dito sa may Southern Negros. Pero ang question, di after nga na-deliver itong 5 ka mabago nga chainsaw, ano man ang tanang nga mga complaint nga nagsulod dira sa area sang CDRRMO, natapos gi Manila, ang clearing operation nila. Ay baloon tay na karon nga agad diri sa aton sining pangalagad. Online sa hotline. Joining us this morning is the Executive Assistant and Cluster Head sang CDRRMO. We have Sir Jomari Vargas. Nato ang update, kumusta ang balbal sa bag-o niya nga mga ginbakal tung kung gin-request nga chainsaw. Natapos ang clearing operation. Kay karonti mapaskuan na ta. Sir Joms, Merry Christmas. Hello, Art. Christmas lang daw, hindi Merry sa iban. Kani, Okay lang sa sorry to say, nga iba niya, hindi gid Merry. Oo. Oo, subo-subo gid kapin pang mga kasimanwa ko dito sa South. Now, Magali. Sir Joms, anong latest man kay nagligad tong target nyo katani makumpleto ang clearing operation before pa man sang Christmas celebration? May bag-o kita nga mga gingamit dira o nag-abot nga mga gin-request nga chainsaw mustang operation tapos sa sir? Actually, wala pa. Juta na lang kayo bilin. At least nag-abot to sang akong gamit nga in-order 5 tuwad kabilog. Kay sa amon 7, 2 na lang ang katrabaho mo. So, at least pag-abot sing tapos inspection sing OWA asang audit o inspection sing GSO dayon. Pinagawa naman dayon ng team. May bilin-bilin ko gamay-gamay na lang sa mga area plus mga delinquent area sa barangay. Amo na lang na pro ang major nga mga kahoy nga nagasandig sa poste, inang balay, abay nga tumbahan nga balay nga daw maguba ko ni mautod. Amo na lang na pro the rest nga the major na ubos na namon niya. Okay. So, subong ang operation, hindi nga isa ka barangay, isa ka paglakat sang team, kundi depende na lang sa mga residente, kundi in pang area itong may concern nga may request amo nang gina-respondihan. Amo na na. Okay, advance to sa una, may report sa amon eh. Okay. So, all in all, sir, kung lang tamunta sa record dira ninyo sa DRRMO, mga pilatan ng kabilugan nga mga kahoy na subong ang na-clear naton o kung nagkanatumba sang audit naman? Ang kaso of yesterday daw mga 130 city bla. Sus. Inang ginamuno mo inang 130 city amo ni sila ang mga puno sa kahoy nga nagkalagabot, nagkalatumba kag dalagko nga punuan sa kahoy. Lako ka dyan, ang puno yan, lako yan. Masalamat magani ko sa sila ka barangay nga may aras la chainsaw man. Bistrali kere, Pilisa, Mansilingan, Villamonte, kag Takuling. So, Okay. hindi sila nga 5 nagbulig man sa amon clearing. Kaya kung white, hindi sila nagbulig. Oro,
matampan kami guro kasi sila mismo sa area nila sila na mismo kapangutod. Kaga nasunod mga dahil masin sinay ko nga mga takdan. Ngayon mo ang balos insindi sila nga kung hindi mo utod ng kahoy. Hindi sila Takdan kuryente mo. So nagbulig actually ining lima nagbulig ja clearing man sila lugar pa way labot sing samon yan. Aha. I see. So, anyway, kung hindi ka man may ngagaw today, kag sa selebrasyon sa Christmas, hopefully, before the year ends, matapos ini. Siguro amo na pro ang ingin na tagala mo totoo nga ako nag-meeting kami ka pala ikaw lang una kabulong mo sini. Yes, sir. Nag-meet uli atong Monday nag-meeting ang council. Okay. Tungkol niya nag-ubra kami sa damage assessment para sa Bacolod. Kag sinikita na punto nga sobra City Sintos kag City Mill kabalay nga nagawa. City Sintos ang totally damaged kag ang partial daw mga City Mill. Okay. So kahapon tungkod may shortfall, may kulang-kulang baling pondo namon. Kaya tungkod ang dako na mga pondo sa DRRMO, nagatag namon to sa COVID response eh. Dako itong pondo natag namon. So kahapon nag-meeting ang budget accounting sa amon office. Okay. Ang kagang DSSD, no? So, ang amon decision na lang today mapirmagal kami sa papel para mo-process ng payment nila. Okay. Ang naguba lagi dyan ang balay. Ang totally damage, mga City Sintos 94 na sila. Okay. So, at least makapagwa kami, siguro mga next week, mapagwa na namon ang pundo. Kaya mayroon kung pwede mapadali, gitwanay ang kung mga naguba lang ng wine gid balay. Kaya partial posible so, January na matupa kasi isa naman lang sa na Enero na. Okay. Ito namang kwaon ang pundo kasi may dako po tubi. Way po bana niya mo. At least matatap ginamo na siya before New Year matapos na mo ng total. Ang partial siguro by New Year na siya. At least may harap lakit na natin mahatag sa pumuloy yung naguban balay. Bali, approve na siya, kag pilang budget siya in every owner or every family nga totally destroyed ang balay nila, sir? Ang guba gidya, total damage, mas 10 mil na tagdamon sila, no? 10,000. 10 mil, 10,000. Okay. Ang partial, 5 mil, 5,000. Aha. Mas dako-dako ang partial na laban. At nga lang, total yan sa coastal barangays. Ni pulo ni coastal barangay tamaan sila. So, Kaya kung siguro na-report mo yung balod siya to at sing Biyernes gabi, labot mga sobra 2 metros mo. bakon mo na. Mhm. So, kung narang balay mo sigad bye-bye, may ganin na yung mga tao na dala naman sa pagkuhan abi namon nga evacuate na lang mas temprano. Okay. Antes maglag kong balod. So, pagka gubabalay nila aran sa light na sa evacuation center. Kaya Aha. mo na pagkaaga, ngita sila ilagamit, why nagkita ato na sa laod kikin ang lamon na sing balod pa gwa sa kadagatan. Sus, At least Marcia. amo na, no? Sila mismo buwi sila ya. Aha. May lang kay punong mo ay malabot, Sir Jones, no? Ano, Art? Siling kong punong mo sang bangros, ay malabot. Doon sa ilog to do, haros kita lang ito nga punungan mo. Wala pa ko ka, obra puno nga sila guro ni Dorel na si Miara. Away patuingi mo. Plano Way, ka lang. way, way. Kung nabo ginuuna mo lang ang koi ka mga goldfish, anay. Gabakal na lang wala yan. Aquarium guro, pwede na, pero sa puno, the website. Hindi pa sa lang. Hindi ang matabang si ni Sir Jones sa inyo meeting kapon, amo na siya ang final. Iniya on top ini sang national budget or calamity funds pang ihatag from the national. So in other words, kung madayon to nga 30,000 ang ihatag sa mga totally destroyed kag partially damaged o 15 something ang guwasi ni gali aside sa national ang local may araman. Actually, una kami ataganay. Okay, Kasi okay. ang Yasing National, damo pa na nga proseso mo. Lawig pa na iya. O, dawig pa na. Yeah. So, ang existing namon nga pundo, in-approve nga po sa council, special meeting. Mula nang pagkabay ni Birbing sa amon kung pwede maunay ni Anay ang ning total damage, no? Okay. Di masarangan man namon sa amon pundo, at mga 8 million malang ni siya. So may bilhin to ko nga mga 3 million for other needs pa. Pero ang boxing partially damaged, possibly next year na ni siya. And well, 2 weeks from now. 2 weeks Aha. from, kahit kung next year ako layo. Ah, 2 weeks from now, mapa-process naman namon eh.
kag ipa-release man ni sa ila ang ila nga pundo. Oh, dali naman lang kiti pagka January by 2 weeks ang ginamuno mo ti 2022 naman may utilize naman tong budget allocation sa imo office mo. Actually, ara na problema actually sinya space nagligan pa yang binula ng amon pundo mo. Okay. So, posible guro ma-revise na makamisyon na kati ang aton COVID sa mundo gamat na man jutay na malang ang kaso. Okay. So, posible iba na mo na jutay nga para masaylo dito naman sa disaster response. Kati dapat matagaan mo na isla pagtamod mo. Pabalo maglikwat nga aton kami nagatag makamikilit bulig sa kabang kalang kagilo sa tubig. Padala kami tubig sa ila. Okay. Through DOH, mga 76 minuto ka container no abi. Pero at least na pusla may dala to sila carboy blang kami gripo kay kabudlay mo kon budlayan ka pangita kapag tubig pero ano mo na kabuon mo ula mabudlay makusik. Budlay. Oh, correct. So at least na may gripo iatag la to sila. Kamo pa rin isa nga well naigo man tadi but still we can provide to some sa aton kaingod. Thank you tayo nga bulig. Bali ang ginpadala nitong ginamuno mo may gripo, ano ni siya mo ng color blue nga dako? Muna. Color blue nga dako. 5 gallon nga container. 5 gallon sa unod niya. 5 gallons. Ay, si at least hindi na mabudlay sila tuod na magpangita pa to sang sulukban sila o kung pagsalod da. At least ara pag kuan mo sang gripo tubo dayon. Tubo dayon. Okay. So aside from tubig, may mga additional kita o ginpadala pag ginaba food packs dito ay na. O wala na. Actually, nagadamo man siyang nasyonal nga nag-alabot. Sa mga senador kay Senator Mix na ating man sa Monbugas. So, ini panagtag mo na mo na siyang mga evacuees na. Although, wala na sa evacuees mong sa Bacolod, anong pulod sa sila balay. Except siguro sing nagubak balay kadya. Okay. Pero aras na sila pamilya kasi ang bulokan man ko sa kabudlay ko ng imo na pwestuhan basi kung mo pagbalikan may mga pwesto nga iba, no? So, yun siguro man nila nga balik sila ila lugar mo, magyapon balikan nila. Aha. So, amo nang plastada, but amo pa na isa. Pamunpunon kapag gani within the week or next week, yung pinamutang planamon nga generating set. Okay. Salamat kami gani may genset kami nga 20 bilog. So, way gito na dulman yung aton mga kauturan sa evacuation center during sa atong pagbagyo. Aha. Napuslan gid siya, no? Pero either way, ari bala sir kundi based on the experience sa sinigigo kasi Bagyo Odette. Kundi nagligad ang operation, to manumduman ko pa nga ikaw gani kini ang nangin kaupod namon nga nagkadto sa mga barangay to, kada kadto namon mag-check ara kagid. Kundi ginapang pull out, ginapang iway ginatugutan ang pag-istar na puyo sining mga residente sa kilid sang sapa, sa kilid sang baybay. Because of the experience ang Odette, anong meeting niyo ay recommendation nga dapat ti atong mga duka risgo kag the very prone gid kuning kaso may mga bagyo hindi na pagtugutan magbalik sa lugar why pa na makam up sir. Actually, dugay ng plano kay pa sa amon na kuan ng kaya after cinema meeting ang request ni Director Madayag sa mo sa itong meeting lamon i-review liwat ang barangay response. Okay. Kasi nakita sa itong Thursday, Friday, daw iban lang ang barangay doon nagsandig no lang sa kasi wise sila gamit no. Okay. Wise sila tao. So kulang-kulang pa bali. So i-review liwat ang barangay especially ning nambal mo na may mga subaki sa Pabla. Kasi siguro normal mo istorya kung nagligas sa Banagon taling ko to 86 kung balik 124. Sos. Awan na bala ang yato balay nga ayato lote sa araw kag sa Abades ka dyan baligyan presyo niya tindog sa Japon balay sa Banago. So initanan i-review namon para nga actually barangays ning mauna nga makuha ni mapangabay sa ila eh. Okay. Kaya gani sa coastal Benaton nga para na barangay 2, barangay 1, barangay 16, mabon sila mga lugar nga do damo ton igo kid actually sa tong basing kang abi. Okay. Sa magsungay. So amo na sila i-review liwat sang DLG ng pangabay nga i-review. So by next year, siguro i-remind seminar man niliwat ang aton officials para nga malakpan kung nano ka ng lanon, ma-generator set mo dapat kay may kwarta mo na sila actually may mga ginso ka mo manabla kati ang isa siguro at i-review pag ginamon siguro sa planning office kag sa aning pag mga aning kahoy bla. Okay. Kasi
every time daw ikatatlo na nga beses nga bisan way bagyo sa aton medya katumba nga kahoy mo. So mo siguro i-review the what nga posible ano mo kasi hindi na kami magsagi kay dako ka presyo mo. Wadulaan ka lang maigo mo na niya ang poste daw, wadulaan ka power mo nang pinakadako nga problema in si ida isa ka pamilya mo dang katubi. Okay. Way kasuga. Okay lang na yan nga may way kasuga o way katubig kung may ara ka lang di pagkaon but those are the things una ng power arte ang kuryente kita importante. Okay. So anyway, ina siguro ma-discuss ninyo in the future Siyempre kung to, siyempre to. mag-meeting na kamo. Kay subong medyo relax man ang mga team mo, untat anay sila trabaho, mag-Christmas na sir. Way part. Uy, subong lang may assignment pag tong team ko yung duwa. Kaya ito ko ng bago ning gamit namon, daw maganahan sila gyapon nga tapos noon tong na-schedule nila. Diyos. Para magpo-way sila kaya ko half day lang tabi anay subong kay ko kung pang pusasan na kamo para mag-forward ka pusasan na kamo kalin si kadamo na sila kaya maluoy ka ni sila actually mo dahil nag-meeting na mo to si CDC nang abay ko sa kapitanes kaya damo ginaboy sa ako ni problema at yung ngambal ko sila kung pwede why kami ka pangitrasin kaluoy ninyo ang inyong lang pag-intindi sa kamo sitwasyon kaya man di man na ano makabot yan duwen na request hindi nila maintindihan lang isang ilan na lantaw ilan lang problema why na lang ang amon at bilog ang syudad ang lantaw ang problema mo. correct. May priorities kami ganhimo nga para ma-on ang power, salbaring sa kabalay nga natumban sa kahoy, makiliro dalan, mga mobla na. Okay. So anyway, good luck sa inyo. Pero aside sa siningin istoryahan nyo, nano pagid ang daw mga signifikante na sa meeting ninyo dira. Bali yan ni meeting sir sang council. Council. Okay. Ika-tatlo, ika-isa atis bagyo, ika-duwa ini atis ng bagyo. So ang kapon ang pagyo atong ay utante ang approval ko nato sing revision kag ang utilization sing supplemental nga 3 million. Kag ang para ihatag sa financial assistance sa totally damaged nga houses. So bali final na ng listing. Tapos nagita ng survey inspection kag amo na siya officially ang number sang totally destroyed kag partially damaged. Amo to ang partial daw hindi pa kay kuan na to at ka barangay ang na-report hindi kita non na guban eh. Okay. 57 barangays out of 61 ang na-report nga may damage sa balay. Okay. So at least daw kapilan review daw mo tong final so total daw 794. So that's about almost 8 million kay tag 10 mil mo. Okay. Mo tong in-approve na mong gapon. Sige. On that update, Sir Jones, Merry Christmas, kag kudos sa Team Mudra. Kabay pang magtayo yun ni amuning momentum nga daw grabe balang ilas ning way ginahalin sa pandemya pagkadto sa sining kalamidad. Sige ang pagserbisyo. Kabalo kita makapoy ni para sa ila part pero for the sake ng mabuligan, no, ang problema sa mga tag sa kabarangay, ara sila gyapon nga trabaho, Sir Jones. Okay. Salamat, gid Sir Jones. Okay. Thank you. Good morning. Action Hotline. Sa John Marie Vargas, may meeting kahapon ang council. Amo na gin-approve na nila. At least may kuhaan pundo. Ang good news para diri sa mga taga-Bacolod, ang mga nagubaan balay bla, nginang totally destroyed. Meaning ti way gid bilin to, pati haligi sa balay mo, si kangkang gid ang wa, may ara sang ihatag na approve na kagin meetingan sang Bacolod, no, especially ang team ang Bacolod Disaster Risk Reduction and Management Council. So ang desisyon nila nga na-come up kahapon, ang mga totally destroyed hatagan 10,000, ang partially damaged 5,000. Inaiyaway panalabot ang sa nasyonal. Kabalo ko nga ining sa nasyonal, damo ning hulat nga tani mahatag na dayon. Amo na galing kiti sa mga LGUs bla, may ning Bacolod at least may pundo. Tikon mga banwa karon to katulad sang kanduni hinubaan kabalo ka limitado giman di giman niya dako ning ira kag pundo sa banwa kada tuig. I doubt nga makahatag sila kag may bilin pa nga pundo nga ihatag sa sining disaster crisis o kun bulig para sa mga nagubaan sang puloy-an. Action Hotline. Pero at least ara, no, grabing mga tao ni Sergio Marino naganahan pa kuno Christmas, manog Christmas, nasigigapon
ang ila operation. So amo ning mga pasalamatan tagid nga mga tawo nga waay naguntat kag waay pangluya para nga matrabaho nila ni tanan, mabuligan nga mapabalik kita ang ginatawag nga normalcy, although hindi naging normal kay number 1 guba balay mo, number 2 balik ka naman sa square one. Ang iban pilak tuig nga sulusuptan ni kag agon makabakal sa bag-o nga sin kon atop isa lang kapalid ni Odeta ano malang kinumos man. Action Hotline. Ikabay pa sa ini matabo sa iban pagin nga ma-LGU all over the province, kagabay pa ba na sigon sang national government ang pagproseso sa pundo, alokasyon bilang bulig sa mga nakalitan. Ang Aksyon Radio Bacolod, may-ari kita inisyatibo ang ginahimo, and gapasalamat gid ko for the positive response. In behalf of the Aksyon Radio Bacolod and in behalf of the Operation Tulong Task Force, damo na actually sa nagdulong diri o hatag sang ila donasyon nga ari diri sa studio sa Aksyon Radio Bacolod. May naghatag sang bugas to hens, may ara naghatag sang mga tubig, may mga pagkaon, ti kabay pa nga magdamo ini agudting bunta nga dalon didto sa directly hit sang sining bagyo. So sa mga kaaksyon naton sa Espiritu sang Paskwa, ako liwat nagapanuktok sa inyo tagsa ka mga tagipusoon. Pasalamat kita nga bisan pigado kita, hindi na kita magreklamo nga amulan ni ahay, way kita hamon dira, way kita kunano nga Pasko nga nabaton. Pero abin nyo sa jutay nga bulig, halimbawa bugas, noodles, tubig, sa tong mga napiktuhan sa Southern Negros, puwerte ina nga dako ka kalipay nga mahatag naton sa ila. So bukas kami diri sa pagbaton sang inyo mga donasyon, kay tingbon ta ini dalon didto kag mapili kita isa lugar nga amo ang mahatagan ta sang inyo donasyon. So sa mga una na nga nagdulong diri, salamat gid sa inyo pagsalig sa Aksyon Radio kag rest assured nga ang inyo sining gindonar idulong tagid ini didto, i-update ka mo namon sa Facebook o sa radio kundiin daton ginahatag ina, no? Especially nga ti Southern Negros ang bas nga nataman. Now gina-discourage naton kapangabay kita ang panapton hindi lang kami anay magbaton, no, ining mga unused clothing. Not nga hindi natuluyag ina kay sing una mo man ang ginapanawagan naton during typhoons kag mga sunog galing kay because of the pandemic kadamo som process actually sa Manila ang order nila sina nga dapat i-disinfect inaanay. So medyo basi maglawig pa ang proseso, no, pero kung ang inyo padala diri pagkaon bulig nga direkta magatupa sila tungay dulong namon amo gid ang mas kinanglanon gid. Kung magdonar ka mo sang kwarta wa gid problema, actually pwede gani ka mo makapadala sa inyo cash donations. Nagabaton kami through GCash. Paano inapadala? Ang GCash name, Lord John Diaz, GCash number 0947-637-6786. Again, sa inyo mga donation, kung may kwarta sulusubra ka mo da, instead nga inugbakal mo na sa Christmas lights sing agaw or palupok, firecrackers, ariyo, iamot tani kag mas mayo kung mabulig ta ini sa taga Southern Negros nga mas nga natamaan, no? Ang GCash name, Lord John Diaz. Ang Lord is L-O-U-R-D, John as in G-O-H-N, Diaz. GCash number 0947-637-6786. Action Hotline. Salamat gid in advance. Hinakabigo namon nga isa kadako gid nga pasalamatan sa inyo. Kag in behalf sa aton mahatagan dito sa Southern Negros, again, thank you mga kaaksyon. Action Hotline 2006 Going Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. This
This new sponsorship is brought to you by Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang Penaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline.
Maayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, 1 oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod
sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang kinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. May nga galang kay Kit Susano, April Banaag, araman si Trix Anaaganan, Paul De La Rama, kag Naval Gumban. Oy, ang cellphone yo sabton yo kay gapanawag dira kita manghatag ta premyo aga pa 500 pesos. So, manghatag kita sa inyo pamaskwa. Do diri sa Aksyon Radio Bacolod. Si Charlito Flor, araman, Jinky Dialagdon, Merry Christmas siling niya, Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Gamonitor, salamat gid Ma'am Jinky Dialagdon, Vicente Gatilugo. Ginatamiyaw man nato na si Wilfredo Marandi. Si Wilfredo Marandi, nyara na request mo natamiyaw ka na da ha? Tamiyaw ko lang sila papa kag mama, always Gamonitor sa barangay Isyo siling ni Inday Maricel. Maribel Losterio, Johnny Altamera, Michael Casuyon, Fernie Española, sa Bordo in Imalay, araman si Jeneline Banduha. Merry Christmas kuno and advance Happy New Year. Sara Apsay, kag Cheryl De La Rusa Pios, Jeneline Banduha, Analin Gumban Cabrillos, Niepes Jasmine, araman si Paul Michael Asentista, Al Ordono, Alfredo Sapa. Thank you gid Sir Alfredo Ryan Barcinilia Balumaga, Dondon Roquero, Morning Man, Johnny Ray Reliquias, Rodora Sioco, Melco de la Rusa, Vina Valencia, thank you man Erlinda May Sula Co, thank you gid, Tres Fuentes, Nancy Libertad, Hazel Huhelia, Rista Mart, Gabinio, Martin Aliling, morning da sa imo, Rohaya Daima. Why pagid siya kasabat? O sige, i-dial lang kay parang mapremyuhan taga pa. Si Tita Nenpa, si Arthur Sequenza, Jobert Bertosio, Marlene Asparin, Bibing Severino, John Leo Ocora, paring Chupoy Magbanua sa Macau, China, Leo Roberto Gustilo, Smoker numero 8. Smoker numero 8, ari na, may winner na kita. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1!
Ari na, may nagkasabat na sa aton siningalinya. Hello, good morning. Yes, sino gani palihog? Hello, sir. Good morning. Oh, good morning. Ano ganing ngalan naton, ma'am? Desiree de Guzman, sir. Desiree de Guzman. Pilang edad ni Ma'am Desiree? Pila ganing edad mo? 37. 37. Di nang imo address dapit, ma'am. Sitio Paradise, Barangay Rizal. Silay City. Silay City! Ba, pwerte, di buhay na, si mo kadamo nga lang, di mo ginagabutan. Kaya nakasabat ka sa imo cellphone, okay lang hatagan ta ka 500 pesos pamaskwa karon nga aga? Nga to, sir. Anyway, ikaw ginamapalaro naton nga hatagan sang timprano sa pamaskwa din na mo na sa Action Radio Bacolod. And Ma'am Desiree, continue ginapamati sa Action Radio Bacolod permi ha? Sir. Ano ma'am, bal mo kay ikaw madaog sa 500? Ano, sir? Siling ko ti ano ma'am, bal mo kay daog ka 500? Anong himuon mo sa 500 ni? Sir, bakal gatos ka bata, sir. Dumay ka tudlo si imo na basi panghiuon niya na karon? Ba na ako, sir, kaya dugi na nervyos. Basi mambal si mister mo, tag 250 ta ha, kay ginbuligan ta kabla. Sige so mag-extra gani kami diri ang course kag mga reporters, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ano gani, ikaw be? Una sa balita, una sa aksyon, una sa radyo. Sa Bacolod? Bacolod. Action Radio. Action Radio. Hindi ka magpanervyos, batian mo tingog mo sa radyo, do matyagan ko daw nakulbaan ka. Congratulations sa imo, ma'am. Ma'am, siling ko laton mo lang text diri alin sa stasyon na kung paano mo mag-claim ang reference number bla para importante na mag-claim ka sa kwarta mo. Sir. Salamat, kid. Congratulations. Thank you, sir. Thank you, sir. Merry Christmas. Merry Christmas. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio number 1. Action Hotline. Kabalo ka kung way ka man, nadlang imo tingog, batian mo sa radyo, kulbaan ka? Bay kon announcer na siya kay si Action GM, pag ginakulbaan sa sir, amo gina, normal lang na, basta first time kuno kulbaan ka ginaman na tuod na GM. Tingala ko nga may angkas ko kaysa, way ka man nakulbaan? Rider kaya mo no, si Action GM by Kena. Action Hotline. Maria Victoria pagbasa Prohio o Gloria Mationg Joker Wild. Tanan nga taxi driver o TTG dira kag ERB Action Radio Bacolod Energy Funds Club. Thank you gid sa inyo tanan ha. Hindi ko maisi-isa porti kadamo pa sang nagapadala mensahe. Action Hotline. Now sa iluan ko lang very quickly si Ma'am M kay actually ang ginahulat ko subong official nga record na from the DOH tani makapagwa na ni sila no sang ila sining statement bala no parte sa outcome o resulta sang ginpatigayon no vaccination activity kay maninoy nunoy gali kag paglumutan ara ga monitor man. Merry Christmas lang da sa inyo ni Tintin kag kay Noy Merry Christmas. Action Hotline. Now, i-check na lang niyo ang pilag ka mga update sa mga crime stories damo pa mga diri sa Negros amo na ning Christmas na may mga ginpang tiro panligad nga adlaw ya, no? Pero pa karon lang na sa update sa Action BBB program atong mga pang tero nagligan, no? I-check ta lang na ang development. Now, anyway, Bacolod City, I understand subong adlaw do may ara pa pila ka mga barangay nga nagakandak sang pagbakuna ho. Ti ang vaccination activity sige ni mo ang pag-insindi kon untaton temporaryo sininga after sang today nga activity sa mga barangay and then ma-resume sila by January na. Ang sa mga mega vaccination center why na gani mo no kay temporaryo man nga ontaton no sa kwan naman na sila isigiyon sa parabuton nga
January naman. Pero tisiling ko mo na daw na medyo nagtaas. Kita no nag-9 ang case na kapon, 6. O i-check ko lang na kay Ma'am M. Hindi ka mo magkalipat nga bisan sumong December 24, suspended ang curfew, hindi ka mo magpinagusto lagaw da ha? Kag ang health protocol, hindi nyo pagkalimtan palihog ha? Online sa hotline. Pakuwala ko update ko na nung latest sumong development parte sa vaccination drive kay sobra 100% na labot ang ginoo before the Christmas and before the New Year. We have the EOC Executive Director, Ma'am M. Ang sa linya. Ma'am M, good morning. Good morning, Action Art, maing aga sa Talaya Tagkalamati. Salamat And gid sa Merry time number 1 Christmas, Mayo ni nga balita pero ginahulat kong DOH gid nga latest nga record kag ilas ni nga statement mismo regarding sini. Ma'am kay do nalabot na gid no ang kwan siniho ang target herd immunity. Yeah, well, 101% ang ato nga vaccinated population na as ato nga target population na reach ta na ang 101%. In short, sa record ng DOH, wala na kita sang unvaccinated Action Art. Okay. Sa columns ang unvaccinated, nag-appear na nga wala na kita na unvaccinated. Nalabot na ang ato nga target nga 70% ng aton entire population, kabilugan nga population sa Bacolod. Ang aton nga nabakunahan. Although 90% na dira ang fully vaccinated, may 10% nga naka first dose, but then kalabanan na sila in the next few days manog second dose naman na sila. Okay. So definitely labot na gid ang aton nga target of herd immunity. But wala kita gauntat na Action Art sige ni gyapon ang aton nga kampanya for vaccination, because remember, herd immunity is only 70% ng aton kabilugan nga population. Okay. Ang gusto ta palabot nga kung mahimo pa lang ang tanan kita vaccinated, mas maayo pa gid Action Art. Yes. Kag nami gini at least hindi magkalipat ang publiko nga magkumpiyansa na lang maladayon now. Oh yes. Oh, definitely amo na ang aton gid nga ginapaiway gid kay dapat hindi gid matabo nga ang mga tao nagasalig na gid kay tungod nga basi maminsar sila total bakunado sila, but kinanglan dumdumon tagit may ara pa kita threat sang Omicron virus na variant kaga plus hindi man nagakahulugan nga kung mo baksinad na bakunahan ka, bakunado ka, hindi ka na madutlan sang sang virus, sang COVID, no? May posibilidad yapon. Only nga ang epekto sang infection sa imo hindi masyado, hindi ka matamaan, hindi ka gid or hindi ka mapatay. No chances mo nga mapatay lower, pero ara gyapon na ang threat nga pwede ka gyapon ma-infect Action Art. Yes. So anyway, today ma'am may ara na lang amuning last sa mga barangay pero sa mega vaccination center why na ya? Wala na. Yeah, nag-holiday break naman ang aton nga mga vaccinators. Kapoy naman sila gitsayo Action Art kung tanawon ta wala na sila untat-untakid. Gani. Kung pa na sa National Vaccination Days, ang iba na gani nga mga vaccinators magalin pa na sa mall, may mga outreach pa na ginakatuan. May vaccination outreach pa na ginakatuan. So definitely daw kinanglalagin man sila break. And besides holidays na so nagpahuway naman ang aton ng mga vaccinators, and they will be back after the holiday. Okay. So anyway, ang imo na lang guro panugyan sa Bacolod because of the suspension of the curfew implementation today, tomorrow, and then sa 31, Ma'am M. Ang curfew pa in consideration nga nag-celebrate kita sa Christmas, and of course sa 31 is New Year's Eve. Suspend ang curfew. So tatlo na kadlaw, 24, 25, kag of course December 31 no suspended ang curfew. But silingon wala sang curfew sa amo na nga mga adlaw, pero wala na nagakahulugan Action Art sa Nambal mo na kaina
nga hindi kita maghalong kag hindi kita mag-observe sa minimum health protocols. Dapat in place gyapon ang aton public health standards, no, aton public health protocols. Kung tanawon ta Action Art for many days, more than 1 week, na maintain kag na sustain naton ang manubo nga cases, number of cases per day. Nag-average na kita, mayara kita 2 ka cases, 2, may naka-0, gani kita, no, for more than 1 week. Very low single digit. But kahapon, nagbalik kita sa double digit naman, no, 10 cases kita kahapon sa records ng EOC. Although it's still a low 2 digit, but kung mag-double digit kita, ang mabudlay sa mga infections katulad ng COVID kay ining pandemic, Action Art is that ang exponential increase siya do kadasig. Kung may ara isa nga nag-infect, may malatnan siya, ang nalatnan niya makalaton na naman. So kadasig lang magdamo ang cases. Ang ginaibitar naton nga after the holiday season magsaka naman ang aton nga mga kaso. Okay. So kabay pa tani nga sa aton pag-attend sa mga parties, sa mga reunion with family members, mga relatives kag mga kabyanan naton, maghalong kita gyapon. As much as possible, ini mga Christmas parties, ang recommendations ng EOC Action Art, na kung may mo ang mga nag-attend, fully vaccinated lang. No, kung hindi ka bakunado, kung nagpili ka nga, hindi ka magpabakuna, it is best that you stay home. Magpabilin ka lang sa inyo balay to protect yourself. Kag ang mga iban man, no? Kag at the same time, kung ara kita sa mga party, kung wala man lang nagakaon, ibalik gid ang mask nga nakasuksok gid ang mask properly. Kaya mo nang pinakamayo gid naton nga protection. Kag kung ara ka mo sa enclosed nga lugar, nga venue, kadamo gid sang tao, mas mayo gid nga wala labot sa mask, naka face shield, additional protection. Although it's voluntary, pero mas mayo gid ya for your own protection para sa imo kaugalingon. Maggamit gid sang face shield on top of the face mask. Amula na nga aton mga panumdum, hindi kita malipat sang minimum health protocols, social distancing, kabalo na tanan sang drill, Action Art. Hindi kita gusto nga pagkatapos ang holidays, damo naman ang aton nga kaso. Although kita sa EOC, ang local government naton ready na, handa na kay ang aton nga mga isolation facilities, prepare ta naman, ready naman kita anytime should there be a surge. But mas mayo gid kung wala sa may matabo nga surge, kay kadamo na sang mga dapat naman naton atubangon ang aton mga hospitals, ang aton mga healthcare facilities, isolation facilities, ang mga supplies, sang bulong, oxygen, etc. So hindi na kita gusto magbalik sa muna nga stage. Kaya pasalamat kita nga sa cooperation sa aton mga kauturan, nagtaas ang aton vaccination accomplishment, kaya at the same time, nalabot na nato ang herd immunity because isa na sa magpapanaog man sa aton nga cases. So with that, I hope ang mga taga-Bacolod, kag ang tanan nga nagapamate, Action Art, upod na dira ang tanan nga staff kag personnel sang Action Radio sa inyo dira. Have a merry, healthy Christmas. Madamo kini salamat. Yes, ma-resume to ma'am January 5, no? January 3, I think 3. ang aton nga 3 ang aton nga vaccination. Okay. Ma'am, salamat gid. Merry Christmas. You're God welcome. bless. Merry Christmas. God bless. Ayos, ingagawon tani kay may nasapuan patay sa isak lugar to. Liglang ko to kay Action Dorsay. Kay para matawgan tani ang members ng Operation Tulong Task Group nga atuto sa lugar no para mabalaan tani kunano ni humi nasapuan ano ning nasapuan nga patay to. Sa area sang San Enrique, Cecilia Bautista, Jose Algin Sigudini, Helen Figueroa, Kindred Bustamante, Araman ga monitor si Yasminda Singletary, Rosemary Hernais, Juliet kag Nerwin Sakmar. Salamat gina sa pag-monitor si Vic Valdeo kag Robert Luciano. Ayos
Salamat gid check ta na karon dugay-dugay, no? Kung ano ini ang nasapuan dito kag sa PNP mismo sang natungdan nga lugar, sino ganing hepe da San Ricky? Do si Sir Binuman bla mo? Ay dulid ni siya. Sige, i-check ko lang karon dugay. Action Hotline. Alas 9:22 Action Radio Philippine Standard Time. I-check lang nato na. Okay. Para nga maka ano ni may pilas ni ano ni ang bangkay nga nakita ni as reported nga toto sa area. I-check naton ang members ng OTTG. Ano ganing first name ni Gregorio man, i-check ko lang. Sir, may ngaga? May ngaga, sir? Si Action Art. Ano ganing first name mo OTTG Gregorio, sir? Rinante Gregorio, sir. Rinante Gregorio. Ara ka na mismo sa area, di ni nasa Puan dapit ang alleged nga bangkay? Di sir, sa may Bali boundary sa San Enrique, Dulid, sir. May sapa, sir. Sapa sa Balyadulid, gali ni siya? Oo, sa Bali boundary, sir, boundary sa San Enrique, Balyadulid. Bali ano ni lalaki, babae? Lalaki, sir. May nakita ka na OTTG Rinante Gregorio, may pila siya, may saman, ano ni ang sitwasyon niya? Bali, hindi pa namin sir mapalapitan, sir, kay bawal, sir. Hindi mapili ka kapit. Bali, nakita ko lang sa bangkay, naka-short, then naka-black na t-shirt. Okay. Medyo chubby, sir. Medyo tambok. Ara na ang pulis bong? Mayari din, sir, mga investigator. Investigator. Sige, anyway, bago lang ni, bago pa lang sila nagkalanto, bago lang ni sa Puan? Bali, mga lasito ko sir, sa nakakita, di sa Mangalugas Campo. Okay. So, bali, ara siya daw sa pa, nga makita siya kung may maglabay sa kilidalan. Oo, makita niyo, sir. Bali, lapit lang sa highway. Lapit sa highway. Kung magpakadto ka Bacolod, sa wala siya sa tuo? Bali, sa wala, sir. Ara siya sa wala kung pakadto kaya Bacolod nga direksyon? Bacolod, siya daw medyo likuan, amo na da? Bali, hindi sir, sa lapit sa una ng Song Towers ng Gimoy. Bali, ano sa mga natawag na irigasyon Gimoy? Irigasyon Gimoy. Ate, sige. Anyway, salamat gid OTTG Rinante Gregorio. I-follow up namon sa pulis na dugay kay Sir Major Bonifacio Aral. Salamat gid, sir. Halong nga na. Okay, sir. Thank you, sir. Salamat gid. Member sang OTTG Rinante Gregorio Operation Tulong Task Group nakalabay dira sa lugar ti sa Puan bangkay lalaki medyo chubby naka-short suno siya. Galing hindi man ba describe nga inang intuto kay hindi siya pwede plapit. Kabalo ka kunara ng investigator may police line, hindi ka pwede ito nga palapit ka to kang magliili. Kigang kay mo police na karon. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio.
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, insaylo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag tapos mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko ito nagtamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada
wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato din ang kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and